Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Oppositors sa pagsaylo sang voters registration ni 3rd District Congressman Albee Benitez sa syudad sa Bacolod ang nagpadagat sa ilang reklamo sa korte. Ini matapos nga mapaslawan sa Election Registration Board. May report si Nico Delfin. Wala pa natapos ang away sa mga oppositor nga may kaangtanan sa Grupo Progreso nga mabalabaga ng pagsaylo sang voters registration ni anay Congressman Albee Benitez sa Bacolod. Inibisan pa gindinay na sang Election Registration Board ang petisyon ng Hector Yula, Teodoro Abaw kag Jonah Abaw batok sa kongresista sang Hulyo 28. Kahapon silang nag-file sang Petition For Exclusion kontra kay Benitez sa Municipal Trial Court in City sa Bacolod. Suno kay Attorney Andre Saril, abogado ni Benitez, nakahanda sila gihapon nga sabto ng reklamo bisan pa may panibago nga witnesses nga gindugang ang mga petitioner. The application for voters registration of Mr. Benitez has been approved by the board. So if the COMELEC will print out a list of voters, he will be included already. So they filed now a petition to exclude him from the list. Sanday Yula nga isa ka tricycle driver kag ang magtiyo nga abaw nga suno sa ilang mga abogado may kangtanan sa Grupo Progreso ang nagapati nga si Benitez ang hindi residente sang Mountain View Subdivision sa Barangay Mandalagan. Pero para sa anay kongresista, tuyo lang sa mga petitioners nga kuhaan sang choice ang Bacolod noon para sa natalana nga 2022 mayoralty elections. Si Benitez ang nagpahayag na sa iya planong magpapili bilang mayor sang Bacolod. They want to rob the people's right to choose their leader. Si Benitez sa natalana maga-engkwentro kay incumbent Mayor Evelio Lonardia nga among nagapamuno sang Grupo Progreso. Makapila ka beses sa gintinguan sang DG Cas Negros nga kuhaan sang ila pahayag ang abogado sang petitioners pero wala sila nagasabat sa mga tawag. Nico Delfin para sa DG Cas Negros.